Hindi ma-on ang radyo, hindi ka sa Kader FM. Ang love mo, na love kong pakinggan. 88.1 Kader FM. Ikaw na! Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:26 na sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak. Mayong hapon, syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon, mga kaalagad. Nagapamati kag nakatuto ka mo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz. Ini ang 88.1 Kader FM. Nagapalayag kita sa kahanginan, pinaagi sa emergency broadcast permit. Naginhatag sa aton sang National Telecommunications Commission. Kagang ini nga estasyon ang ginadumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center o ng Kasak bilang ang social development kag humanitarian arm sang Archdiocese of Capiz. Nagapalayag ang programa Kasak sa pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19. Subong nga adlaw sang Huwebes, petsa 3 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2020. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kader FM, ako ang inyong mangin alagad. Mangin kaupod ninyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Kader FM, Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayong hapon mga kaalagad, maulanon kag magalom nga kahaponanon sa inyo tanan sa tanan nga malabutan sang aton nga programa. Sa din ka man nagapamati diri sa Bilogang Syudad sang Rojas kag duha ka distrito sa probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa imo. Agad naton nga malabutan sang aton nga Facebook live streaming. Pinagi sa aton nga official Facebook page nga Kasak. Happy viewing sa inyo tanan mga kaalagad. Halong kita kay sunod-sunod na naman ang flood incidents diri particular no sa pila ka portion sang probinsya sang Capiz. Doon nakita naton mayara na naman sang mga flash floods kag hindi lang baha lang alone mga kaalagad ang ginexperience halin pa kagahapon actually isang mga kaalagad naton sa mga lugar kaparehas sang banwa sang Cuartero, President Rojas, lalo na ang President Rojas, banwa sang Maayon na Pontevedra kag Panitan. So makita niyo man sa Facebook page ng Kasak ang mga updates, mga photos no. Pinaagi sa aton nga network of volunteers sa Bilog Archdiocese of Capiz nagabulig sa aton para sa pagdulong sang latest nga situation. Pinaagi sa ilang mga pictures nga ginapasa sa aton nga Facebook page kung ano nang itsura sang mga dalanon, mga lugar nga masaming ginabahaan dito sa mga lugar nga nahambal na akon. Minang aton nga pahanumdum sa inyo mga kaalagad, mikag miniman ang permi nga gina-remind sa aton hindi lamang sang Archdiocese of Capiz but magtudong nga ulan kung kaisa normal lang.
Ang hindi normal mga kaalagad, ang aton nga kabukiran, ubos na ang kakahuyan. Maghigop sang init sang adlaw, kag madalo man ang ugat sini. Inang rason nga mataas ang iya transpiration. Kung madamo nga kahoy, madamo man ang suyop kag magatago sang tubig, hindi manaog sa water flow nga nagatugas sang baha. Ang kabukiran kag kakahuyan gid bugay sang makaako kag makaproteksyon sa aton sa kontra sa kalamidad. Pero lantawon naton mga kalagad, kung gapamangkot kita kung nga man nagabaha, no? Ang sabat sina mga kalagad kay tungod wala na sang halos kahoy ang aton nga mga kabukiran. Ang kalain lang kung kaisa ang tuga o kung resulta sang sini nga mga pagbaha o kung mga disasters nga aton gina-eksperyensya, hindi lang kadulaan sang kabalayan, pangabuhian, kung kaisa, no? Ang pinakamasakit sa tanan ang madulaan sang miyembro sang atong pamilya. Sa report kagiina, no, mayara na sang napatay sa President Rojas bangod sa sining pagbaha na anod ang ilang nga balay, and unfortunately mayara sang isa ka tawo nga napatay dito. Kag mayara pa sang search and rescue operation sa iban pagid nga mga kabalayan dito, ginhambal nila nga naandod kag mga katawhan, no, nga naandod kay flash floods mga kaalagad. Minang aton nga pahanumduman sa inyong mga kaalagad kag sa cutie pie nga ari diri sa akong natingala siya kung nga man nagahinambal kita diri. Happy viewing, Madam Ina, nga beautiful eyes pa aton diri nga bisita. Nato pahanumdum mga kaalagad nga buligan naton. Hindi lang mga ahensya sang gobyerno, hindi lang ang simbahan, kundi kita tanan magbinuligay, no, nga makatanum liwat sang kakahuyan diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Hindi na naton paghulton mabudlay sa sining mga tion mga kaalagad nga magmasakit. Gagmay lang nga ubo, gagmay nga sipon, basi may COVID ka na. Kaya syempre, mabudlay subong magpa-ospital sa sining nga tinon. Minahalong kamo mga kaalagad. Kag pamati lang kamo sa 88.1 Kadar FM para sa mga music. Kag syempre sa mga balita kag impormasyon sa oras. Nga tinion, idulong ko sa inyo ang updates sang COVID-19 nga mga kaso diri sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa bugos nga Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Yari ang pinakaulihing status update sang Provincial Health Office ang Capiz na petsahan kagahapon nga adlaw, Disyembre 2, 2020. Kagahapon wala sang na-record nga bag-o nga kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz. Nagapabilin sa 61 ang aton nga mga aktibo nga kaso, kung namoy ni ang 5.61% sang kabugusan nga kaso. Maayo nga balita, kagahapon may nadugang sa mga recoveries. 3 ka mga individual ang naka-recover sa nasambit nga balatian, kag sa karon 974 na ang total reported recovery, so kuno mo ng 89.60% sang kabugusan naton nga kaso. Wala man sang nadugang sa mga napatay o kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19, kag 52 sa gihapon ang aton death toll o kuno mo ng 4.78% sang kabugusan nga 1,087 total number of confirmed cases. Nagikan ang bilog nga numero sang mga nagpositibo sa COVID-19 sa aton nga mga suspected cases nga nakalista sang 274, samtang 155 naman ang nagikan sa mga locally stranded individuals. 46 ang na-record gikan sa grupo sang aton mga returning overseas Filipinos, samtang 502 ang nagpositibo sa mga high-risk contacts. Kag 110 naman mga kaalagad ang nagikan sa aton nga mga local cases, kag subong man mga authorized person outside of Kasak residence. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa update sa COVID-19 sa Western Visayas, yari ang status update o kunang case bulletin sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development.
Kagahapon mayaras sang 60 nga na-record nga mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagikan ini sa mga probinsya sang Negros Occidental nga naka-record sang 32 ka mga bag-o nga kaso. 15 ang nagikan sa syudad sang Iloilo, 6 sa Bacolod City, samtang 5 naman sa syudad sa probinsya sang Iloilo, kag 2 ang nagikan sa probinsya sang Capiz. Sa karon 1,828 na ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Sa kabugsan mayara sang 19,965 total cumulative number of cases. Samtang sa kaparehas man nga report, 83 ka mga individual ang nadugang sa mga listahan sang nag-ayo sa masakit, kag sa karon 17,575 ang total reported recoveries. 8 naman ang nadugang sa mga ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19 related disease, kag sa kabugusan 562 na ang total reported death sang COVID-19 sa Western Visayas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakabag-ong case bulletin sang Department of Health subong nga adlaw, Disyembre 3 tuig 2020, may na-record nga 1,061 ka mga bag-o nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Sa karon 27,642 o 6.3% ang total active cases. 320 nga nag-ayo sa nasambit nga masakit, kag ang kabugusan nga nag-ayo ang naglabot na sa 399,325 o kuno mo ini ang 91.7% sang kabugusan nga kaso. Pulo naman ang nadugang sa listahan sa mga napatay bangod sa COVID-19, kag 8,446 na kun 1.94% ang napatay sa bilog nga Pilipinas tugas sang COVID-19. Sa kabugusan, naglabot na sa 435,413 ang na-record nga nagpositibo sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang update na tuhoy sa mga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Capiz, sa Western Visayas kag sa Bugos nga Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong naman naton sa inyo mga balita kag impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan. Magabalik ang Kasak Special Coverage matapos ang ining mga importante nga mga pahibalo. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Kaibigan, alam mo na ba kung ano ang mga karaniwang sintomas ng COVID-19? Ito ay ang mga sumusunod: lagnat, pagkapagod, at dry cough. Habang sa ilan naman ay sipon at baradong ilong, sore throat o diarrhea. May ilan naman na wala pang sintomas, pero pwede pa rin nilang maipasa ang virus sa iba. Kung ikaw ay nasa mga lugar kung saan kumakalat ang COVID-19 o kaya may close contact sa mga naong kumpirmadong may COVID-19 o sa mga nag-aalaga sa kanila, ipagbigay alam ito sa health worker sa inyong barangay. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kapansin-pansin, talagang napakalakas ng current, mahirap lumakad. Sa panahon sang paghangkat kag pagtilaw sa kabuhi, ang kada isa amo ang aton nga salandigan. Sa mga nagliligad nga senemana, liwat nga gintublag sa makahalanguyos nga mga bagyo ang kapag-on sang mga Pilipino. Madamo ang nadulaan sang kabuhi, madamo ang naulila ang pamilya, kag may mga nadulaan sang palangabuyanan kag pulian. Sa nasambit nga sitwasyon,
Madamo ang sakaron padayon nga nagapanawagan agud liwat nga magbangon gikan sa masakit nga dulot sang kahapon. Bangod sa duna nga pagkabalaka kag paghigugma, ilabi na sa mga nagakinahanglan, nagtingob ang mga kapisnon agud magpalabot sang bulig sa mga nahalitan nga pamilya sa Luzon. Umpisa sang ginlunsar ang #WeHelpUs1 ukon ng solidarity appeal sang Archdiocese of Capiz. Pinaagi sa Capiz Archdiocesan Social Action Center, amat-amat nga nag-alabutan ang bulig, simbolo sang paghigugma sang Dios sa iya katawhan. Kaangot sini, gilayon kita nga nakapadala sang bulig pinansyal sa Archdiocese sang Tugigaraw kag Cáceres, Diocese sang Ilagan, Virac, Tarlac, Libmanan, Daet kag San Jose, kag subong man sa Prelature of Infanta. Sunod sa nasa Caritas Philippines, isa sa mga kinahanglanon sa koron sang mga pumuluyo, amo ang masilungan, ilabi na nga nagailapit ang selebrasyon sang Paskwa. Kaangot sini, padayon kita gihapon nga nagapanuktok sa tanan nga may bulawanan nga tigipusuon sa padayon naton nga pagsabat sa mga kinahanglanon sang aton mga kauturan sa Luzon. Yari ang mensahe sang aton pinalangga ang Arsobispo, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula Jr. Sang November 2013, kag sang nagligad nga December 2019, sang dalasaon kita sang Super Typhoon Yolanda, kag sang Typhoon Ursula, nga nagtuga sang malaparon nga kahalitan diri sa aton probinsya sang Capiz. Amat-amat kita nga nakabangon, bangod sang bulig halin sa iban nga rehiyon diri sa aton pungsod kag bisan man sa luwas. Sining nagliligad nga mga sinimana, 3 kasunod-sunod nga bagyo, ang Quinta, ang Rolly kag ang Ulysses, ang nagdala sa mabaskog nga hangin, mabunok nga pag-ulan kag madalom nga pagbaha sa mga kaprobinsyahanan sang Luzon. Ini nga mga kalalatan nagtuga sang gutom, naguba sa mga balay kag kagamitan, kag nagdala sa iban bagid nga mga halit sa kabuhi sa madamo naton nga mga kauturan. Bangod sini, nagapanawagan ako sa aton mga tumuluo sa paghatag sang bulig para sa mga kailo naton nga mga isig ka Pilipino nga nagaagi sang tuman nga mga pag-antos bangod sa mga nahinambitan nga bagyo. Aton na ini kahigayunan sa pagbalo sa ilang alwan sa ngaraman kita sadto sa ital-ital nga kahimtangan. Ipabatyag naton sa ila ang padayon nga gugma kag pagupod sa ila sang Dios paagi sa aton hamili nga pagtabang nga sarang naton mapaagi sa aton parokya o mission station kag opisina sang social action o kasak. Salamat gid nga madamo, kabay nga padayon kita nga bendisyonan sang Dios bangod sang aton kaaluwan sa mga nagakinahanglan. Ano ba na? Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagabalik ang Kasak Special Coverage, kagyari ng ating mga headlines. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Siyudad sang Rojas, wala isang nadugang nga kaso sang COVID-19 ng kagahapon. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang 4th Quarter Council meeting sa Regional Disaster Risk Reduction and Management 6 ginhiwat subong nga adlaw. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita National, 11 ka mga Pinoy abroad nalatnan sang COVID-19. Kabubusan nga kaso sang naapektuhan sagwa sang pungsod nagtaas na sa kapin na 12,000. Kasak Special Coverage.
Kasak Special Coverage. Samtang Metro Manila mayors wala pa sang desisyon kung tugutan nga maglagaw sa mga malls ang mga minor de edad. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag CPCP ukon Catholic Bishops Conference of the Philippines nagpagwa sang mandato na tuhoy sa simbang gabi subong nga new normal. Special Coverage. Kasak Special Coverage. Wala sang na-record nga dugang nga kaso sang coronavirus disease ukon COVID-19 sa syudad sang Rojas kagahapon nga adlaw. Sa pahayag ni Mayor Ronnie Dadivas pinagi sa iyang official Facebook page, ginkalipay sining ipahibalong zero COVID-19 case kagahapon ang Rojas City. Dugang pa diri mayara sang 3 ka mga bag-o nga record sa mga individual nga nag-ayo sa nasambit nga masakit nga amo ang 67 anyos nga lalaki pumuluyo sang barangay Mungpong kag 43 anyos nga babayi kag pumuluyo naman sang barangay Lawaan. Sa pinakaulihi nga record sang syudad sa karon mayara na sang kabugusan nga 582 nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kung sa diin 28 na lamang ang aktibo nga kaso. 520 ang naka-recover, samtang 34 naman ang ginbawian sang kabuhi. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Paghatag sang update kag pagpakigbahin sa mga best practices sa pagdumala sang coronavirus disease 2019 ini ang labing gindiskusyonan sa ginhiwat nga 4th quarter council meeting sang RDRRMC 6. Pila sa mga nagahatag pa sang update amo ang RTF cluster sa Western Visayas. Sa diin lakip diri ang subtask unit gikan sa OWA, DILG kag Strategic Communications sang Philippine Information Agency. Diri isa-isa nga ginpakigbahinan sang RDRRMC, Rojas City Management kag provincial government ang pinakamaayong nga tikang nga kag aktibidad nga ginhiwat sang nagsugod ang krisis nga COVID-19 tubtub sa karon. Pilaman sa ginpakigbahinan diri ang sang provincial government sa pagpanguna ni Governor Contreras among hugot nga pagpatuman sang quarantine protocols ilabi na sa mga returning overseas Filipinos kag LSIs, pagtsakyar sa mga border areas, pagpauli sa mga kapisnon nga LSIs, pagpakig-upod sa mga kapulisan sa bayanihan program kag pagtukod sang task force kag clusters para sa pagresponde sa mga kinahanglanon sang mga pumuluyo. Lakip man sa best practices sang Capiz government amo ang TTMF o Contemporary Treatment and Monitoring Facility kag ang Molecular Laboratory Facility. Sa pihak nga bahin, personal naman nagtambong sa event ang pila ka mga didapit nga bisita sa pagpanguna ni Chairperson Director Jose Roberto B. Nunez, ang Regional Director sang OCD, kag iban pa nga mga opisyales. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa balita nasyonal, nagtaas na sa 11,719 ang kabugusan nga numero sa mga Pinoy nga nalatnan sang COVID-19 matapos nga makarecord sang dugang ka-11 ka mga bag-o nga kaso ang Department of Foreign Affairs sa DFA kagahapon. Sa datos sang ahensya nga napetsahan na Disyembre 2, 3,327 pa ka mga Pinoy ang ginapabulong sa karon, samtang nagtaas na sa 847 ang mga numero sang mga napatay. Samtang sa kabugusan, 7,545 ang nakarecover sa nasambit nga masakit. Dugang pa diri naglabot na sa 82 ka mga pungsod o kung teritoryo ang mga numero sang lugar kusudin mayara sang Pilipino nga apektado sang virus. Sa 563 nga mga aktibo nga kaso, yara ang sa Asia Pacific ang 299, samtang 2,334 naman sa Europe. 131 naman ang nagikan sa Amerika. Samtang nagpahayag ang DFA, kaupod ang Foreign Service Post nga padayon nga mangin committed kag sa pagmonitor kag pag-assess sa mga Pilipino sa guwa sang pungsod bisan pa nagapangatubang kita sang krisis nga dala sang pandemya. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang balita, hasta sa karon mga kaalagad, wala pa makadesisyon
ang grupo sang Metro Manila Mayors kung tugutan gid man bala nga maglagaw ang mga minor de edad sa mga malls, especially sa sininga tinion sang Pasko. Para sa detalye sang nasambit nga balita, mangin kaupod naton sa live report alagad Apple Queen Labrador. Special coverage. Kasak Special coverage. Metro Manila Mayors wala pa sang desisyon kung tugutan na nga maglagaw sa mga malls ang mga minor de edad. Ginpahayag sang Department of the Interior and Local Government nga hasta sa karon wala pa sang nahimo nga desisyon ng grupo sang Metro Manila Mayors kung bala pasugtan ng mga minor de edad nga magsulod sa mga malls subong nga nagahilapit na ang Pasko. Suna sa pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año, ang nasambit nga pahayag ang wala pa madesisyonan bangod man may yara pa sang duwa ka mga meetings ang Liga sa mga alkalde sang Metro Manila sa Philippine Pediatric Society kag iban pa nga mga health experts. Ginpahayag man sini nga kung magpasugot ang mga alkalde sa nasambit nga tikang, ang pinal nga magadesisyon sini amo ang IATF o kon Interagency Task Force kag syempre ang presidente. Sa karon nagaulat na lang ang IATF sa mangin rekomendasyon sang grupo. Samtang una na nga naghatag man sa rekomendasyon sa nasambit nga issue ang Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA nga nagpahayag nga sa karon nagapabilin sa 18 tubtob 65 nga edad ang ginapasugtan nga magawa base man sa protocol sa idalom sang General Community Quarantine. Matandaan nga una nga nagpahayag sang pagpahatnugot nga makagawa kag makasulod sa mga malls ang mga minor de edad si Anyo sa rason nga basta kaupod sa mga kabataan ang ila nga mga ginikanan. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Madamo nga salamat sa imo nga gidulong nga balita alagad Apple Queen Labrador. Sa dugang pa naton nga balita national, balita gikan sa CBCP o kon Catholic Bishops Conference of the Philippines, sa karon ang simbahang katolikang nagpagwa sang mandato, natuhoy naman sa mga pagsunodundan sa simbang gabi subong yara kita sa new normal. Para sa pagdulong sang detalye sang balita, mangin kaupod naton para sa iya live report, alagad Real de la Rosa. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Naging tradisyon na sa madamo nga Pinoy ang pagpasakop sa simbang gabi tag sa Kapaskwa. Kag karon nga may coronavirus disease o COVID-19 pandemic, nagpagawa sang pagsulundan ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP para sa mga luyag padayunon ang tuigan nga pagsimba sa pag-abot sang Pasko samtang yara sa new normal. Sa ginpagawa nga pagsulundan, mahimo nga pisahan ang mga panggabi nga misa sa alas 6 sang gabi samtang alas 6 naman sa ngaga ang katapusan nga misa. Suno kay Father Jerome Ceciliano, CBCP Executive Secretary, mahimo nga makig-angot ang mga obispo kon mismo mga kura paroko sa gobyerno lokal agud nga makapatigayon sang misa sa iban nga lugar nga mahimo magbaton sang mas madamo nga tawo. Halimbawa diri ang gymnasium kag iban pa nga mga malapad nga lugar apang dapat sa gihapon nga yara lamang sa 30% ang kapasidad kag dapat man masunod ang physical distancing kag iban pa nga mga health protocols. Samtang magapadayon naman ang live streaming sa mga misa para sa mga hindi personal nga makatambong. Para naman sa mga magamisa Misa de Gallo kon Christmas Eve Mass, mahimo nga pisahan ang misa sa alas 6 sang gabi. Mahimo naman nga dugangan ang misa sa mismo nga adlaw sang Paskwa. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini sa Alagad Real de la Rosa para sa 88.1 Kader FM. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Madamo nga salamat sa imo gindulong nga balita alagad Real de la Rosa. Kagamoy itong mga kaalagad ang kabugusan sang aton nga mga balita gikan diri sa Kasak News Center. Kasak Special coverage. Kasak Special coverage. Oras nato, alas 4:57 na mga kaalagad. Kutob na lang diri ang aton nga programa para sa pagdulong sa inyo sang mga balita kag updates na tuhoy sa coronavirus disease o kun COVID-19. Magakita na kita buwas nga adlaw
sa kaparehas man nga oras diri sa 88.1 Kadar FM. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula, sa aton nga Managing and Social Action Director, Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton Program Manager, Father Francisco Casalda Jr., sa aton Station Manager, Reverend Father Virgilio Ciudadano, Assistant Station Manager, Reverend Father Brian Clinton Campo. Kag syempre sa aton nga technical team, maginapangunahan sa aton technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag madamo nga salamat sa akong partner technical para sa aton nga programa Kasag Special Coverage, alagad Maria Jean Lorene Balgos. Mangin kaupod ninyo liwat para sa pagserbisyo sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo kapag serbisyo sa tao. Ini ang inyo nangin alagad May Durias, kag madamo nga salamat sa pagpamati kag paglantaw. Ini ang Kasag Special Coverage. Thank you so much, kag God bless Pilipinas. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Gusto mo ba love song? Pop music? Paborito nga ang pahanon?